K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais parating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines.
Numero 1 tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Isipon nyo rasan, oras sa Pilipinas, alas 9:35. Ang oras, ang builog nang inadulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kaga builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM Number 1 ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga maghahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch.
Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Oras na ton mga ka-K5, nakalabot na kita sa 41 minutos na ang nakarigad sa alas 9. Kaliwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton nga mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito, sang Lapus, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, sa Pisaclan, Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan kay Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sa ngaton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. Sa kinanda mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad, dumat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dagko nga mga issues, mga top stories of the day. Sang balita lokal, nasyonal kag international. Nga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, mangin kaupon man aton karon na mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. May kang tanan sa ilang manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol K5 Aaron Lloyd Ripoyo, piloto K5 Makoy Ispiha. Samtang may kaupon man aton karon ang pilaman ka mga balita information na tipon sa iban pa naton nga mga K5 beat reporters. Nagikan sila tagsa ka mga area of assignment. Pod naton mga K5 sa Iloilo City Hall, K5 Jenny Kauyunan, Iloilo Provincial Capitolo. Pod naton si K5 Alex Escalante. Kag subong man mga balita man kag information. Nagikan naman sa kay K5 Karen Balidia. Nagikan sa police hospital kag iban pa nga mga follow up. Nagikan sa mga military kag mga follow up reports. Samtang mga investigative report naman mga follow-up, nagika naman kay K5 Kim Kaluyo. Kaupdan makita karon sa ato nga news center sa mga dalagko nga mga balita nasyonal kag international. O naman kay K5 Sani Punayan kay K5 Aliera Joy Api. Kinandan o naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Ako naman ang iyo kay K5 June Alojado Capulo. Naga-welcome gid sa inyo tanan. Diri sa aton nga pagpangalagay mga K5, today is a Tuesday, August 19, 2025. Kapit sa 19 na kita subong edisyon diri sa ato siling nga pagpangalagan mga K5. Kamusta na kamuda? Sa ato siling nga pagpangalagan mga pila karon ka mga dalagko na nga mga balita ka information nga aton pagatalakayon para sa subong nga adlaw diri sa ato siling nga pagpangalagad na ano nang mga antes sa ato siling nga mga headlines karon. Mga mustata na sa mga kauturan aton nga nagapulaw-pulaw pa subong nga gabi. Kamusta na kamuda? Sa tananda nga mga nagapulaw, mga driver, tanan-tanan nga mga driver, halin sa tricycle, pagkato sa taxi, pagkato sa tricycle, pagkato sa mga public utility vehicles, tanan-tanan, sa mga modernized jeep da, sa mga e-bike driver da, sa tanan-tanan nga mga private vehicles, nga nagapamati na diri sa ato siling nga pagpangalagad. Good evening to all of you. Kamusta na kamuda? Samtang ngin kaupon man naton karon ng mga kauturan naton nga mga call center agent nga nagamonitor man, mga hospital personnel, security guards, mga sidewalk vendors, ang
pagidman ang mga kwan pagali, ang mga Magdalena. Mga Magdalena, ang mga naga-duty sa tion sa kagabihon, din kamuday, kamusta kamo mga inday kag mga nunoy? Aba, ayos lang. Wala, sige Aton sila nga pagpangalagad mga ka-K5. Kami ang inyong nga mangin silbi mata kag talinga sa tion sa kagabihon. Samtang kamo ang nagamatamat na plastar sa inyong sinitag sa kamanga tululugan. Iba nagasyat-syat pada may gabi man. Plastar na sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton mga kauturan. Diri kita karon sa mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon para sa subong adlaw diri sa ato sining nga pagpangalagad mga ka-K5. So, nano karon ang mga pila ka mga dalagko nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon para sa subong gabi diri sa ato sining nga pagpangalagad. Ay may gabi galida. Kag nagapatamyaw kag may gabi sa kay Baldwin Calvo Di Guzman, komisyoner sang Prime Basketball Club. May gabi da. Pare. May gabi da sa kay Baldwin Calvo Di Guzman, ang komisyoner sang Prime Basketball Club. Grupo namon upod sa kay Barangay Kagawad Paxngo sang Barangay San Juan. Kag sa iban pagidira nga mga grupo nga mga miyembro sang Prime Basketball Club. Kag sa mga coach kag mga angels sang Prime Fitness para sa may ICC. May gabi man. Training ko na bala boxing. Parang may boxing ko no sila damong magluwas sa mga inang sa mga physical fitness katulad abis ang mga bodybuilding. May boxing ko no sila da subong. Ati makadto ko na bala kay practice naman ta boxing bla. Ay agay. Sige. Ang gabi sa inyo tanan-tanan sa ato sila nga pagpangalan na karon mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa aton karon nga mga headlines sa mga balita lokal. Bagol kag tulan nga ginapatian iya sang tawo nakit-an malapit sa suba sa may Banwa sang Kalinog. Laban-laban ano na siya? Kinlubong naman dae. May mantagatag konklusyon pero ti laban-laban. Kasi na nga mga lugar mga K5 dras Banwa sang Kalinog. Damo nga daan sang sightings da. Yo ay takbalo basig kinlubong lang na da. So ini ginapatian nga sang tao ining bagol kag tulan. Nga nakita dira sa may area sang malapit sa suba dira sa may Banwa sang Kalinog. Standby kamo kaya ito na karoon nga kwaw ng mga follow-up report sangot sini bala nung kwani kung kay sino bagol ni kay sino tulaan ni mga ka-K5. Samtang sa ibang panaton nga mga balita teenage pregnancy sa probinsya sang Iloilo toyo nga solusyonan paagi sa pagpatukod sang teen center sa mga kabanwahanan. Kaya subong yung latest nga balita nga pulo plan katuwi yung busong na mo ni kayo mukitas naman. Ay Maria Ihunis di garapon ni Santissima sang una sang tiyempo namon. Kaedad ko sang una 12 anyos. Gahublas pa ko ako niya parigo suba. Ako nga upod mga barkada ko man nga mga babae man nga mga amo man ang mga pangidaron. Way Malaysia, way tanan. Kaysa nga mo sa itong tiyempo mga ka-K5. Way pa kwan. Hindi pa kami although nga ti mayara man kami nga mga kuana mayara na kami sang inang ano pa nawag siniyo sang subject sang elementary kami ay subject na kami sinasang parte sa inang reproduction organ lang kay 500 pero ti
ina nga mga bagay mga ka-K5 no. So, sa wala malang niya sa amon sa nguna. Galing subong yung mga ka-K5 so kay edad plan gani 8 tuig, 7 tuig mga malisyuso na kag mga malisyusa. Kuha na gani mong kabalo na gani yung mag pulo pangimon ay nanong sistema sus Maria Ihunis tigara po ni Santisima. Amon sa una edad namon yung mga 11, 12 anyos sa K500. Kasunod sa pinsan namin yung K500 hampang. Oo. Minsan namon niya kung paano kami makampang, paano kami makapitik-pitik plastiko, paano kami makabugoy, paano kami maka-inter-inter, kung paano kami maka-K5 makahampang panaguay o kon shotboom. Way pa sa una abi cellphone, way pa sa una social media. Mga ka-K5, ining mga grabe nga mga inang aton sini nga mga ginagamit subong nga mga teknolohiya amo ni siya ang may posibilidad nga nagahatag sang abanse nga mga paminsaron sang mga kabataan, nagahatag sang abanse nga knowledge para sa mga kabataan ti mayo manggani na kay manti nga nami mga teknolohiya tay kay man nga ti gaabanse mga kabataan. Galing pati mga ka-K5 ang reproduction. Reproductive. Mga ka-K5 o reproduction sa mga kabataan. Dinaturo testingan na nila kung makita nila sa mga social media. Tapi pagid kay Maria Ihunis tigara po ni Santisima ang social media naton subong isa na lang maguluwa da. Why napili? May mga kabataan kung kaisa nga nagahimo sa ilang mga Facebook. Although nga ato sila nga Facebook mga ka-K5 o ato sila nga social media, hindi ka man na pwede makaparehistro, hindi ka man na pwede makabaton kung minor ang edad mo K500. Pagmutang na sa imo nga edad mo 16 o kung 17 o kung 15, 12, hindi na pagbatonon sa Facebook. Dapat butang mo edad mo 18 pasaka. Mga matanda man mga kabataan, kinapasakaan nila mga edad nila K500 para nga mabaton sila sa ilang nga Facebook account de Blacky 500 nan. So kung ano man nagalulusot dira nagaguluwa sa mga social media, ngara da mga kabastusan nga mga nagaguluwa sa mga social media, galabay sa ila sini nga mga ano panawag siniyo nang nagalabay sa ila bala na nga kwan nga wall. Kung may ginatawag sila nga curiosity da karon ti kundi ang tawon Manila na pagkatapos sila nga bitis tingan tabi ni kung anong sabor ya sini nan amo na sang ginahalinan sang ginatawag naton mga K5 nga teenage pregnancy. Kabataan mga nagaedad mga tag 12, 13, 14 may mga nagabulusong nga amo ni mga pangidaron. Ang mga amay dahil sa Luzon gani kabalo dahil sa Luzon pagani kabalo ano gani panawag sa inyo dawala sa Luzon gani sila makabalo panglaba sa ilang mga brief, sa ilang mga underwear, pero makapabusong na ang kaangay Manila nga mga minor de edad. Ang mga minor de edad naman nga mga kababainan dawala sa Luzon gani kahugas ang ilang mga ang ilang mga ginasuksok. Dawala sa Luzon gani dawala sa Luzon gani ka balo magplansa sa ilang mga uniforme pero nagaharabok ng mga tiyan nila bangod kay gatilaw-tilaw na mga ka-K5 sa ginatawag naton nga inang sexual activities. Mayo ni kay daw tinatagan ini sang pagtamod sa aton nga provincial government diri sa aton sa syudad sing Iloilo ambot sino makapatuman sini mga ka-K5 dapat ini pagahimuon na ini mga K5 sa aton nga mga SK Federation President diri sa syudad sing Iloilo kaya mo ning iya nga nakapretinisir siya ara sa iya nga paghinakop kag pamuno mga K5 ang ining mga kabataan naton mga pamatanon naton obligasyon mo ni kanugon siya na sweldo namon si Imoda obra ka man nagapaning kulong. So, sa Luzon ganit ka bati kung anong tingog mo da sa konsiho. Mga ka-K5.
Istoryahan tara karon diri sa ato sini nga pagpangalagad samtang nagagmay nga mga kabataan ginadumilian nga isakay sa motorsiklo suno sa LTO Region 6. Atoy ba uparte kadamo kundi sa mga nakita gid. Ginaipit sila sa ilang ginikanan. Ang amay among ga-drive tapos sa tunga bata, tapos sa likod to nanay. Malain pa kaya ang duwa nga ini ang tatay kang nanay may helmet. Pero ang bata yung wala helmet. Pasok-sukan lang kalo. Kag-ipton tos tunga ho. Ay Maria ihon, sa kadelikado. Masakit pag isindiri kay 500 kami mga makita kita nga mga drivers ang mga motor, nga mga amay nga ang karga ya asawa kag bata ya, pero kung maghirit sa mga motor ya sila mo daw ay nabuwas. Kaya mo na kung kaysa may mga time kung kaysa kay 500 kinahimo ko na natulugan ko na kag ginasaway. Kay ginahambalan mo hinahinaya lang mag-drive ka. Di kas kilid agi o hinaya lang. Da karga mo asawa mo kag bata mo. Ang dala mo kabuhi sang asawa mo sang bata mo. Hinay-hinay lang. Kay makaluluoy gid kamo karon, bilog kamo nga pamilya. Salig kag isa katama sang imo nga drive sa pag-drive sang motor mo. Di mayo lang kon ang imo da nga haros-harusan da karon inang hindi malibugando. Dali karon masugata mo da karon huros-huros mga driver sa mga public sang kwan sang mga inang four-wheel nga mga salakyan kag indalasa kanila karon pati bata mo do na disgrasya kamo inyo. So mo na naghambal ng taga LTO, taga Land Transportation Office. Kaya dapat ang mga kabataan di pwede kaangka sa motor, di pwede kargahan, di pwede karga sa motorsiklo. Di dapat ang imoon sinisangaton ng LTO libuton nyo. Tanan labi na diri sa syudad. Kaya damo-damo kita sa mga nakita diri sa mga kabanwahanan. Although tinaluoy man ta sini sa mga motorsiklo kay mati K500 amo man lang ni ilang nga means of transportation mo makabulig-bulig ini sa ila mga ka K5 nga makakuan sila minus gasto sila sa ila sini nga plite kag mangin mahapos man sila ang pag-travel kundi sila magkadto sa ilang mga kalatuan bala mga ka K5 ila binigid kung magtrabaho bala K500 ibandiri ginasugat nila sa mga kabataan nila ngali sa eskwelahan pero amo nang ginatawag naton nga risgo sa kabuhi sang imo nga mga kabataan nga ginapaangkas mo da sa motor mo samtang ginadrive nimo ini iharap gani ko kita okay pa nagawa kay 500 ang kwan nga inang ang tatay among ga-drive tapos sa tunga bata tapos may nanay sa likod nga nagaangkas so ginaipit lang bata daw okay pa nagawa kay daw at least safe na safe ang bata iharap ko kita ya ang tatay ga-drive tapos ang bata gaangkas sa likod to K5 daw sa Luzon ka hakos sa hawak ni tatay niya. Kaya ang bata gamay-gamay. Mga nagaedad, mga tag-7 tuig, 8 tuig, ibande mga tag-6 ka tuig. Di gagmay-gagmay mga kabataan. Kagkalabanan sini nga mga bata K500. Ang kalabanan sini, madapyahan isang hangin K500. Gagkapiyungan ni. Ginatuyo ni mga kabataan. Di amakon mo na sa likod mo ang kasus Maria ihuni. So, kalain-lain gina sa sitwasyon mo na mga amo na nga mga bagay kung kaysa malabayan ko kuan ko na ginahambalan pero before ko na maghambal tiga pakilala ko na kay basi mahambal sa mga sinuki mo magkuan ano ka may ara nga mga tao nga amo na kay 500 mo kay na balang sawayon mo kung kaysa ikaw pang malain bla mambalon niya nga tano labot mo pahilabtan mo akon kabuhi kun kag bata kun muna bla pero why sila kabalo nga concern kagid sa ilang kaysa mo panangga katabo na ikaw pa yung masitaan na ginakuan mo sila ginasaway mo sila para sa safety sang ila sini nga mga kabataan nga kakipad so muna gani so standby sa ato sini nga mga kautor sa ato nga mga tagparamati istoryahan tara karon diri sa ato sini nga pagpangalagad samtang sa iban pa naton nga mga balita anti-political dynasty mabudlay nga pasar nga mapasar bangod mga magparyente ang mga yara sa Kongreso sono kay Senator Erwin Tulfo. Nagsugay maning isa nga daw way masaupod to kag way masautod sa konsiho sa Senado kag Ambalya siya budlay kuno sila sa mga budlay kuno magpasar sang sining kasuguan nga anti-political dynasty ya budlay ko na mapasar pangod kay ang mga magparyente man lang ang mga yara sa Kongreso
Suno sa kay Senador Erwin Tulfo. Ting sa Senado, hindi magparinti. How? Mag-utod gigani. Number 1, ikaw. Utod mo si Rafi Tulfo. Ila kabilog mag-ulutod nga rad asubong sa Senado man. Sa 24 sila kabilog daw 4 gid ka daw 4 gid ka pares na daang mag-ulutod. Sino sila? Number 1, Erwin Tulfo, Rafi Tulfo. Ikaduha. Alan Peter Cayetano, Pia Cayetano. Ikatatlo, mga ka-K5, si Mark Villar, kag si sino ganing iyang kuan nga naglaga, si Camille Villar. Sang wala pa naguntat ang term sa ilang nanay, dala pati nanay nga si Cynthia Villar. So tatdua man sila mag-utod man. Ika-4 mga ka-K5 nga mag-utod sino? Si Jinggoy Estrada kag si GV Ejercito mag-utod man na. Sa malipot nga sugilanon, 4 ka mag-ulutod, pila sila tanan gani? 8. Hindi ba? 4 times 4 equals, ay hindi gali. Dali lang yan, hindi times gali. No? 4 times 2 gali. 4 times 2 equals 8. 8 sila tanan kabilog sa 24 ka mga senador sa ato sini nga pungsod. Sa 24 ka mga senador, 8 gina kabilog ang mag-ulutod. Paano mo na mapasar ang anti-political dynasty? Kaysa senador parangadaan, 8 na kabilog ang ara dira nga mag-ulutod. Sa 24 sila kabilog ang nabilin mga ka-K5. Sa 24 ang nabilin 16 na lang. Pila 18. Hindi 16 na gid lang sila. 16 lang kabilog ang wala paryente. Ang 8 na puro ta na mag-ulutod. Paano mo na karo mapasar ang anti-political dynasty? Parte sa mga kongresista, kaya nga ginatudlo, mga kongresman lang kunomong. Parte sa mga kongresista, ate husto man ang imo. Kaya nga ang mga kongresista, mga ka-K5, ang mga utod nila, mga politiko man, mga pamilya nila. Abi pang isa-isahon ta K5 Andre, isa-isahon ta. Wala niya, trabaho lang ni wife personalan K5 Andre ha. Bato-batos langit ang maigo, hindi mga aking. Una kita sa syudad sa Iloilo. Sa syudad sa Iloilo, mga ka-K5, ang mayor, Raisa Triñas. Ang utod, konsyahal, si Miguel Triñas. Mag-utod na. Anti-political dynasty na sila. Dapat supposedly. Sunod, Congresswoman Jamjam Barunda. Vice Mayor Labla Barunda mag-utod. Wiley Kanahan. Sunod mga ka-K5. Sa ilo kita sa First District. First District anay, First Congressional District. Congresswoman Janet Garen. Board member bata yan nga si Rica Jean Garen. Mayor, ang utod niya, ang iya nga bana nga si Richard Garen sa Banwa sang Miagaw. Isa pagid ka mayor, utod niya gapon sa Banwa sang Gimbal. 4 na sila. Ka-K5. Amo pa lang na. Kapos iban sinadira nga mga konsyal, mga paryente pa nila na da. Sa ilo kita sa Second District. Second District mga ka-K5. Mayor sa Banwa sang Pavia. Inang Michael Gurisita, si Luigi Gurisita. Ang iya nga pagkaisa nga asawa sang iya galing nga pagkaisa. Ati mayo daw medyo layo-layo gawang no kay ti asawa sa pagkaisa mo. Pero paryente gapon. Kay nga ang asawa ni
former Congressman Michael Gorisita nga si Dr. ano nga lang yung Dr. man Gorisita, mga ka-K5, pagkaisa asawa sa pagkaisa ka mayor sa Pabia. Second district. Pero daw reasonable gawa kay nga medyo malayo gawa pero parinte gapon. Pamilya gapon. Sunod mga ka-K5. Si Doc Kati gali no, Dr. Kati inang Gorisita. Sawa ni Mike Gorisita. Pero daw reasonable kay magkuan lang ng asawa lang sa iya pagkaisa. Okay? Okay gawa. Pwede. Pero parinte gyapon. Sunod mga ka-K5. 3rd District of Iloilo. 3rd District of Iloilo, Congressman Lawrence Defensor. Utod Governor Arthur Defensor Jr. Mag-utod man. Sunod. Saylo kita sa 4th District. 4th District mga ka-K5. Congressman Virginel Biron. Bata si BP Biron, Mayor sa Banwasan Dumangas. BJ Biron, bata, mga ka-K5, Mayor sa Banwasang Barotac Nuevo. Anti-political dynasty po na. Hari sa tatay pagkato sa mga kabataan. Wala labot mga may ganila. 4th District ina. Sa 5th District. 5th District mga ka-K5. Mayor sa Banwasang Barotac Viejo. Tupas! Ang iya nga bayaw nga si Binky Tupas, asawa mga ka-K5 ni former Congressman Buboy Tupas, Congresswoman Subong. Sunod, Mayor sa board member sa probinsya sa Iloilo sa 4th District, Rolex Suplico. Magpakaisa man sila gyapon. Tupas may for middle name na. Sa 5th District. Kita nyo kung ano. Pero nasa aton sa Iloilo lang. How about sa iban nga mga lugar? Amo man ang kakatabo sa iban nga lugar kay 500. Hindi lang na diri sa Iloilo, sa syudad kay sa probinsya. Sa iban nga mga lugar, amo man na. Ang bata, ang lolo, ang apo, ang tanan. May mga nagauluyat sang posisyon sa aton nga gobyerno. Amo ina ang rason kung nga mga ka-K5 nga ang anti-political dynasty bill nga ginadoso ni Senator Erwin Tulfo hindi ini siya mapasar-pasar sa Kongreso tungod kay mga paryentihanay mara sa Kongreso nga nagapulongko sa ato sining syudad kag probinsya. Mga ka-K5, bisan maghambal pa si Senator Erwin Tulfo nga pariho siya isa man dira. Kay lang gani kay wala magdaog si Ben Tulfo. Kay kung nagdaog si Ben Tulfo, tatlo gid sila. Mga ka-K5. So amo na ato sining mga pila ka mga dalagko na ka mga balita, mga headlines. Diri sa ato sining pagpangalad sa mga balita international. Pagbay ka mo istoryanta na karon diri sa ato sining pagpangalaga. Ano nang latest parte sa isyo sang real property tax? Boda mo ka pamisal niya, John. Duga pawala ka subong parte sa real property tax. Kalma ka mo bla. Kay wala man ni kwan trabaho lang ni way ni personalan. Mayor, idol. Idol. Love you, idol. Love you. Dopiho ka ba? Kita mo ko. Love you. I love you sa katanga mo. Standby ka mo. Kay ari mga ka-K5 kundi ang hambal ni Mayor Raisa Triñas Cho nga sining niya, that is pure political motivated. Niya pa politikal lang na sila niya ang talakay parte sa iso sang RPT niya duwa na katuig ginapa-implementar na. Sige, pangabalik-balik na. Yan ang epekto niya, wala sang epekto. Sila niya to. Pero sang ulihe,
Dili nakita mga ka-K5 nga santong nagligad nga July 2025. After mga ka-K5 nga nagpungko ng mga bag-o nga mga nagdalaog kag bag-o nga Vice Mayor sa syudad sa Iloilo, nagpadala sa sang sulat sa kay Vice Mayor Lablabarunda. Kag ginbutang niya dito sa sulat niya sa kay Vice Mayor Lablabarunda nga kinahanglan tun-an kag amyendahan ang Real Property Tax Ordinance kay bangod nga badamo siya sang may nabaton nga mga stakeholders kag sang mga negosyante nga nagalabot sa opisina nga nagareklamo nga apektado sila katama sang pagsaka kag pagpaimplementar sang 300% nga Real Property Tax Ordinance diri sa atong nga syudad. Damo na kun nga ginamyendahan nilang ining Real Property Tax Ordinance kag ginpatuman ang 40% nga discount mga ka-K5. Tapos mahambal ka nga wala kag hindi apektado, ilabi na gid nga wala nga epekto ang ginatawag naton nga inflation rate diri sa syudad sa Iloilo bangod mga ka-K5 sang perti kataas kapag pa-implementar sang 300% nga Real Property Tax. Dapuga! Ika na miss pagin sa kuno. O standby ka mo ha. Istoryahan tara karon diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang mga balita ang inyo batan ang builog nang iradulong sa inyo sa kalwa sang klinika DTX 500, the superior antioxidant kag sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, ang immune system booster. Mga ka-K5, para sa ato may kauturan nga may mga balatian katulad sang diabetes, hypertension, high blood, kag lakip na dire. Iban pa nga mga balatian, balatian sa atay, balatian sa kidney, balatian sa tinae, balatian sa baga, kag tanan-tanan pa. Ilabi na gid mga ka-K5 ang mga cancer sa ato sining ilawas, katulad sang prostate cancer, cervical cancer, inang breast cancer, brain cancer, sarcoma cancer, kag iban pa. Ari na ang solusyon sa inyong mga problema. Inom kita sa klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Mga ka-K5 nga kang klinika DTX 500 puno ini sang anti-carcinogenic properties agod nga punggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas naton kontra kanser. Mataas ka masiligan ng potency sang flavonoid kag polyphenols nga halin sa DSA sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Ang Mighty C naman mga ka-K5 isa ka alkaline vitamin C nga kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agud nga patyo ng guba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros. Yung gani niyo na pahulata pa nga magtubo mga bukol sa lawas nyo. Proteksyonan ng aton kaugalingon magklinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang klinika DTX 500 kag Mighty C mabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide. Sa tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy mga ka-K5. Ang aton nga oras alas 10:13. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C protektado ka pirmi. Mighty C vitamin C para pirmi malipayon. Inom og Mighty C. Pag Mighty C
vitamin C imong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC protektado ka pirmi may TC vitamin C para pirmi malipayon tungod ang may TC alkaline vitamin C imong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC protektado ka pirmi may TC vitamin C para pirmi malipayon palit nag may TC. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat buses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May song! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 News! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito
ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Halirigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon ng estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 23 minutos na nakarigad sa alas 10. Sa ato sila nga pagpangalagad, this time prober kita magsailo sa situational report nagikan sa patrol. Lakip na ang pagbasa nato sa mga mensahe nagikan sa aton nga mga followers. I-check nato na ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Kuha naton karon si Engineer Rolly Cuenca sang Pag-asa Iloilo. Engineer Rolly Cuenca sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes, sir. Mayong gabi, sir. Kag sa aton mga tagpalamati. Ang atong latest na update sa buong adlaw, August 19, year 2025. So sa karon easterly, sir, mainit nga hangin na sa dagat Pasipiko ang nag-epekto sa eastern section or sa southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Dili sa aton sa western Visayas, magapadayon ang generally magulo-gulo mo ng kalangitan kag may mga paglapta-laptang, mga pagulan-ulan, pagpangilat pa nag-oob, dala sining easterlies or easterlies. May natubtob kasarangan naton nga hangin ka nasidlangan paaminhan nasidlangan. Magadala ini sila sa makanay tubtob kasarangan ng mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton nga sa 24 to 30 degrees Celsius. Adlaw naton nagtunog dala sa 7 kay magabot laki ni siya alas 5:40 buwas aga. Gamana to latest weather update uling di sa Pag-asa. Like. Engineer Rolly Cuenca, sir.
Yes, sir. Kamusta na tong low pressure area sa nagligad? Why na to? Hindi na to makita, subong? Sa karon sir, no, sa Gapon sa aton nga Philippine Area of Responsibility around 1,120 kilometers sa east of Eastern Visayas. So, sa Gapon sir, wala pa sa Gapon sang epekto sa anuman nga bahing sa nga pungsod Pilipinas. I see. Okay. So, bot silingon nga ang ato subong pungsod nangin free subong sa mga weather disturbance. Yes sir, sa karon sa Solotsong Par, wala pa naman kita may nasiplatan, no? So maliban sa LPA nga sa Gapon sa ngaton po. Okay. With that, in general, ka sir. Thank you so much and good evening. Yes sir, thank you kag mayong gabi. K5 News FM Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o kay Engineer Yoli Cuenca ang ato sining nga Pag-asa forecaster. So libre kita tanan-tanan sa mga gusto magbakasyon magkadtos nga dagat, magpalayag sa dagat sa mga mangisda halong-halong na sa mga pugada. Pero libre kita nga makapangisda subong kabay pang makakuha kamo sa mga manamit nga mga isda subong ha. Kay para makabakal man kami sang mga labas ka mga kanamiton nga mga isda. Mas namit kauno ng isda kag inang healthy katama kung magkaon kita sang isda kay 500. I-compare nga magkaon kita sa mga baboy kag sang mga karne. Kabalo kamo ang red meat ning karne bla. Amo ni pinakabudlay kuno ni digest no. So nagatuga ini sang nagatuga ini sang perting ilabi na gid ang constipation bla. Nga sa diin sa ulihi pag once nga constipated ka na sa ulihi mga ka-K5 nagagwa diri nga dra nagatuga ang ginatawag naton nga inang colon cancer. So mga colon cancer ni kadelikado man no kay mapatay ka man sini kon hindi ka kabalo. Amo ning kinamatay ni former inang late President Corazon Juanco Aquino. Amo man ning kinamatay sang sikat nga artista sa una nga si inang si Rio Locsin, no hindi bla no si Rio Locsin. Mga ka-K5. So amo ni sila nga mga klase sang mga balatian nga delikado sa atong lawas no. So nami nga magkaon kita sang mga inang manamit nga mga pagkaon pero hindi siya inang tamaan gid ka heavy sa tiyanta nga mabudlay magtunaw. Kasi mga isda ni namit niya no, mga white meat no, kay 500. Sa mga isda, laswa, sus kinamiton. Kung pirmi kay 500 nga akon nga pare sa pagkaon ko abi mo kunano, kaisa man ko makaon sa bilog nga adlaw. Pigado abi way bakal bugas. Ano pa magkaon ko once a day lang. Ang akong kaon kay 500 udto lang. Ang akong nga sudan kombinasyon ina sang utan kung way laswada mga tambo bla nga mga ginbutangan sang gata bla kay 500 sus kinamiton mo. Utang bagungon sus ara imo lips to lip nga. Tambo, may tugabang, may okra. Kag pagkatapos butangan mo sang inang kinahiyat nga mga mais bla nga inang linghod pa. Pagkatapos butangan mo gata. Pagkatapos kung wala kapasayan o kung mga kasagda o kung ng kalampay, bagungon ibutang mo. Kada kuha mo sa bagungon, kada lips to lip mo sa bagungon, madumduman mo si ex mo. Madumduman mo si ex mo dayon mo. Kada lips to lip mo sa bagungon. Kaya sulas pinsan mo, bao, diin ka na doon. Kisa doon mahidlaw ka sa ex mo. Di ba? Namit isda. Ilabi na gid ang mga isda ya sa dagat na kay 500. Nang halin gid sa dagat nga isda bla yung mga cultured nga mga isda. Kay isa hindi man na masaligan kay nga ang ila sina nga ginapakaon sa mga isda nga na mga feeds man no. So ang feeds may ara sang mga chemicals. Ang ginapakaon like for example mga bangros, talapia, mga hito o kung ano panahon sila gani ng pantat. Ina nga mga isda
mga cultured nga mga isda na kung kaisa hindi mo man naman sa ligan kay ilang ginakaon sina mga pagkaon nila sina mga feeds. So ang feeds may halo ina mga ka-K5 nga chemicals. No, ang ginapakaon sila. So ang mga chemicals nga ginakaon sang sini nga mga isda mo man ginakaon mo kung mabakal nimo kay maluto mo ini nga mga isda nga ini. That's why nga manamig diyan nga mga isda inang halin gid sa dagat kay sigurado ginakaon nila na iya. Ka-K5 no mga isda man nga gagmay. Ang dlagko nga isda gakaon siyang gagmay nga isda. Ang gagmay nga isda nagakaon siyang pinakagamay paging nga isda. Ang pinakagamay nga isda nagakaon lumot. Mga ka-K5. Asa mo na sila ya ang mga isda nga pure yang sigurado kita nga libre kita sa mga balatian ilabi na gid wala sang mga chemicals nga ginpangkaon. Magluwas gid lang kung makatira sila da sang mga nalumos yung mga nalumos kung isa nga mga tawo nga ginatira man nila na. Sabi na gid ang lokos asos. Anyway, mga ka-K5 pro namit kaya kauno ng isda. Red meat na kung daw nahidlaw kamo kaon kamo once a month. Gani once a year. Okay na. Pero ako nalin sa una daw gauntat kaya daw wagi ko kakaon sang karne. At hindi ko kasawa magkaon karne kay kung makakaon ko karne sos Maria Ihonis tigrapon ni Santisima. Kag isa gawa ka simana nga daw busog lang ko gyapon. So laswa kag isda mga ka-K5 amo nang imo nga i-partner akadamitor na ang isda bla sinugbalang hindi gani inang san gin prito pa pero mas nami pa kun ginsugbalang kay natural ba lang nga pagluto siya ang tambok ya ga sungaw sa baga ga kapatay baga sugbahon mo labi na gituloy akadamitor. Ani bla? Wala, sige. Sa ato sila nga pagpalagad mga ka-K5 sa ilo kita sa mga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo. Kamustahon tang palibot sa syudad pero antes sina no pang basahon tanay aton nga mga followers be. Pang kuananta be pasiplatan Christine Gardusi. Yan namit man sa laswa sir isda nga sinugba. Amo gani no. Ang red meat sir acid blue water fresh fish nami sa health hindi cultured. Na mo gani no. Si Randy Farinas. Good evening ka-K5 John. Shout out ko ang family Farinas, Hiliaco, Fito Arganusa, Birondo, Gaya-Gaya, kag Frupunga. From Barangay San Antonio, Sitio Bungbungan, Tapas, Capiz. Sakay Adriel Sudario, shout out man, Anhilo de Monteverde, thank you for listening. Sakay Verna Salvilla, good evening. Kay Ariel Bulios, may gabi Idol John, kapamati kami diri sa Ungkados. Sakay Marborca, good evening man. Sakay Sababaw Family, no, sa Ngamulo, good evening. Lego Relihis, good evening Sir John. Pang good vibes manda biho anong good vibes gusto mo Christine Gardose sila niya dugay na nga isyo ang RPT tuod pero subong hindi nakagwanta mga tao sobra nga increase 1 + 1 = 2 kung dako ang butones dako man ang wells ano na wales kaya Florenda Cadavero good evening Noy Warren Ruho may name na ang mga economist. Bot. Kung sino to sila mga ginahambal yato. Fred Pasgala Jo Campo, good evening man. Emilita Montelibano Gonzales, shout out man. Barangay Duyan Kabatuan. Mayad nga gabi Abian John, may gabi man. Sakay Mon Arinal, good evening man, shout out. Sakay Ria Kapana, shout out. Thank you for listening. Sa kay Romeo Subiri, mayad-ayad nga gabi kay 5 Idol John. Balanza Kalanoy RJ, good evening man. Raymond Rinaldo Caspe, good evening Parikoy. O pare, may gabi. Noriel Haruda, hidlaw man ta kay John ba? Marjon Himino, pasaan sir kay pa shout out ko ni pa shout out
kay Harold Bakrang kag Marion Himino. Sa kay Julia Albert Cagancia, shout out man. Frank Constantinopla. Sir John, may gabi. May gabi man. Grande Farina sa niya, mayong gabi kay 5 John watching from Barangay San Antonio, Sitio Bungbungan, Tapas, Kapis. Ano nabasa ko na gina. Kay Banks PSG, good evening. Christine Buat Gardose, good evening. Sa kay Albert De La Cruz, shout out man. Kay Song Yon Mi, pa shout out kay Rosalinda Digada Habyan, galantaw sang imo live, Sir John. Okay, sa kay Sel Baloro Kasiple, mayong gabi man, shout out. Kay Boyet Ligaspi, pa shout out sa mga taga K5 News FM, sa kay Boyet Ligaspi, kag sa kay Biboy Duran Cadiz, kag kay Jong De Los Santos, kay Rosimpas, good evening man, shout out. Kay Danny Labrador, mayong gabi man, shout out. Kay Kim Gallego, shout out, and Florenda Cadavero. Ayos, wala, sige. Sa ato sini nga pagpangalaga mga K5, check tanay ang sitwasyon sa palibot sa syudad ta, sa sini nga mga tirion, sa kay sila ni Krisingado, sila nga hambala pa, sir, mga gani. Ang tanan nga mga wala sang himbis kag hasang toxic sa aton lawas. Robert Ligaspeda, good evening man. Kay Tristan Wayat Gulay, may gabi man. Shane Reyna Taghap Ocania, good evening Sir John, watching from Saudi Arabia. Okay. Kamusta daw mga Arabo? Ayos lang? Sige, may gabi sa mga Arabo. Check naton sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo. Upod kita sa patrol with K5 Aaron Lloyd Rifol. K5 Aaron sa Kampiyon nga Situational Report. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. Ngayong gabi, Hado. Maninoy, gabi. Anong mayo sa gabi, subong? Ay, agay, kalain. Maninoy, K5 John. Maninong matawhay, kag may mga inday baliday, kag TITI. So, dari sa, K5 John, narikita dari sa may area sa Mulo, naglipat-lipat kita, naglalitaw kita sa mga police station. So far, RD may ang patrol di siya mo na pinpin, may gatiner di sa ilang stasyon, ulit na nagalipat-lipat din sila, or nag-standby sa mga mga area diri sa distrito sang Molo, K5 John. Subong may ara man kitang may makita nga mga barangay patrol, may mga tanon kita nga naga-roving mga morning oras K5 John, kay di may mga kauturan man kita mga morning oras di gabiyahe di sila sa tricycle, mga delivery food riders naton, kay di mga kauturan naton yung mga BPO or mga call center agents naton sa K5 John, kiti may-ari nga diri sa bisa ka BPO company diri sa may area sa Mulo, sa rin mga disuras niya sa kagabihon or kaagahon ang duty sa mga kultura naton. Magluwas dira ka K5 John, proceeding kita sa may area sa Mandoria. I-check naman to, no? Ang distrito sa Mandoria kung kamusta man ayhan. Diri sa may portion sang Tabukan, ka K5 John, matawhay ang dalan, naman diya sa pagkinutok pa nga mga sarakyan. Kag, tiyan mo ni, no? Mga muning oras, may mga kalanaan talaga ni bukas, nga 24/7 nga kalanaan ka K5 John, sa dinti kari, may kadamo sa nagakaon, ka K5 John, kag sa diri nga esplanade, diri sa may portion sang Tabukan, bisan nga padalom ng gabi, ti iban ti ari naga-walking, naga-date, abi ka K5 John, no, konti, pwede ka man din kamundi nga makaisahan noon, kaya makapropaminsyar ka K5 John, maggaluwas dira ang panahon natin sa K5 John, wala man siyang may mga makitaan nga mga kalmado sa ato niya karangitan, kaya isang dapyat ng hangin, pero kailangan gid sang pero temprano o kapaang ka K5 John. Daw kapaang subong?
Yes, sa K5 John. Kay na doon ka paanggid, pero subong iya, ko namin nasang dapyasang hangin, no? Kung diri ka nag-standby or propong ko abis may esplanade diri, diri sa may tabukan ni portion, ka K5 John, no? Kag muna, no? Sa mga terano naton diri sa may galabay kita diri sa may patahan, kadamo di sa nagkakao, no? K5 John, kadamo sa mga kultura nato, yung may hiligid sa mga Ilonggo, may hiligid sa mga pasabaw bla. K5 John, pasabaw, pamalot, pakao, may magkaon balot bla, K5 John. Miyara man iba nato niya kultura niya, nari man sig bet-bet di sa ilaga mga dyaryo, o kung ining pampadula sa kapoy nila na K5 John, di man mga kultura naton kaya nagayarinom na lang sa sunod sa balay nila kag tiway na nagahapit-hapit pa kundiin or wala na sinapat sa diri sa pampubliko nga lugar pala K5 John. Okay. Kag mo na K5 John wala pa makita sa monitor gid yung mga event or mga hitabo diri sa port naton pero tinaka kita no may ginakamang naman kita kag K5 John tiya man magtayan sa kultura naton hindi kita kapakot kung anong oras ni matigayo ni o kung anong subong blayhan o sa mga pila pa ka oras si K5 John kay tiya mo ni ang ginakamang naton no hulat-hulat naton live kita sa aton niya Facebook page no sa 88 K5 News FM Iloilo 88.7 FM ka K5 John. Okay. Din nga lugar kamo ga kuan subong ga padulong Diri naglabay kita basta kita sa may barangay Tabukan, naglapos kita diri sa may Mega World Banduriao. Pasabot kita sa may festive ka K5 John. Ate ko sa bagay ti subong subong nga adlaw man Martes pa lang no? Yes, Martes pa lang Ate, basta Martes gani hindi pa ginadamo tao arada sa kwan sa Smallville area. Kay mga estudyante ga kwan pa ga eskwela pa. Ang ilang mga budget sina ginabulo budget pa nila kagamiton na sa Biyernes kag sa Sabado. Kay Pay Baron. Mo gid ka K5 John. Kaya nasang temprano para gabay kita dito sa may Smallville Complex. May mga taho man pero hindi kawag din tahog pala kag K5 John like sa mga butang ta mga Friday night, Saturday night kag K5 John mga bona nga mga inadlaw kadamo sa makultura naton nga nagati happy or celebrate man sa anuman yung okasyon kag may ganing K5 John yung wala man sa ibang nga nagamaoy kag wala sa ibang nga nagasinabad dara no sa mga kultura naton. K5 John. Okay, sige. Sige ka K5 John dyan nga sitwasyon ang ginadurong sang kaluan sa DTX Coffee Mix may kape ka na naka-detox ka pa. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa kampiyon na balita sa Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Kabatian mga ka-K5 situational report nagikan sa patrol. Upod kita kay ka-K5 Aaron Lloyd Refollo. Nakadala sa aton oras 43 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa ato sining pagpangalagad mga ka-K5. Oy, shout out anay sa iban pa naton nga mga followers. Sa kay Rafi Mabini Masangya, niya lagaw sa event sa Tayog sa Kabatuan. Event para sponsors mandiri si Doc Rameloy sa September 7, 2025. Ayos sige. Subuman sa kay Arlene Rodriguez Siray, idol shout out sa Guardians Brotherhood Incorporated, Dike Chapter La Paz. Sa kay Romelo Buon Bunda, good evening. Mangkot lang ko kung dayon gidman ang balaang barangay election. Watching live from Barangay Rima Rizal. Please greet Bunda and the Buon family. Thank you, idol, and God bless. Daway pa man din dahom kudo mati ko daw pirmahan ako nuto ni President Marcos ang ang hindi pagdayon sang barangay election. Sa kay Edmar Liquinia, maayong gabi man, JC Lilibeth Ruma. Good evening Sir John, nahidlaw ka na sa ex-girlfriend mo.
Guwapa, guro ex-girlfriend mo ay listening here. And God bless. Abaw, hindi man Well, kung mag-lips to lip ka, madumduman mo mo. Mag-lips to lip ka sa bagungon. Ay, kalain. Yan, sige, panagiton. May gabi lang and shout out. Sa ato sila nga pagpangalagad, sa ato nga pagpanubalik mga KK5, mga pilakaron ka mga barita, mga informasyon na nagikan sa ato sila nga mga patrol reporters. Ang mga balita ngayon na batian, ang buylog na nagradulong sa inyo sa Kaluan sa Klinika D3 Bio. The antiviral, antibacterial specialist. Kay star ka bala sa balahaon nga kag matubig nga mga lugar nga paborito balayan sang lamok. Taas bala ang hilanat mo. Nga may kaupod nga pagsakit sa ulo, pagsuka, pagpananakit sa kalawasan. May naobserbahan ka bala nga mga mapula nga rashes nga nagatubo sa imo guya kag sa imo nga dughan. Mga ka-K5, initanan-tanan ang mga sintumana nga ikaw ang ginigo na sang dengue. Mga ka-K5, kani mag D3 Bio ka. Kaya ang D3 Bio, isa ka superfood supplement nga ginimugikan sa cold pressed extra virgin coconut oil at vitamin D3 nga pareho may maayo nga mga natural antimicrobial properties. Ilabi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue. Mga ka-K5, ang medium chain triglycerides ngalin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sa aton nga lawas into monoglycerides kay isa na diri maka-K5 inatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Mga ka-K5, ginapanami man sang D3 Bio through MCT ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K nga isa ka fat-soluble vitamin ang nagapugong ini sa sobrang sa mga sobrang pag-bleeding o kung pagdugo kung nadingge ka na. Kag ginapanami man sa D3 Bio ang absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod malikaw ang lawas naton sa bleeding kung ikaw na impiktar na sang dengue. Gani tinluan ang aton saran para hindi pagbalayan sang lamok naton o sang lamok nga nagadala sang dengue virus. Ikawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton balay kag mag D3 Bio, the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto ka nga mag-ayo, mag-klinika D3 Bio. Alas 10:47. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako nito for Midi, before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil man actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkabila sa tao na nagsalit sa ako.
Maghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan lang. Magpapagayon sa laban. Yes. Wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Magulay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malakos sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadadagdan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman handa magpalangga sa bisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay.
Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa na empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minmoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument really gamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspire sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minmoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkaplanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisa naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangaragad. Oras naton karon nakalabor kita sa 57 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa sini nga mga tinion sa iluan na naton ang mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information. Kinatipon sa ngato sini nga mga patrol reporters. Kinatamyaw anay kag gina-acknowledge so kung gina-shout out si Jan Siging Panagiton, shout out kay Benji Astorias, kay Jose Baroquilio Sr. Kay 5 John mayan nga gabi, live ka sa Palapala 2, gasigabong imutingog si Lolo Dads. Ay, salamat kita, may gabi sa mga taga Palapala 2, kay sa mga taga Palapala 1 da, may gabi sa inyo tanan, di ta kamo malipatan, palangga ta kamo tanan-tanan nga mga taga Palapala 1, kag Palapala 2, no? Kay kag sa mga taga barangay Baybay Tansa. Amo ni nga mga barangay kay 500 nga daog ko dabong number 1 pa. Ay kanami. Sa kay Nini Carmel may gabi sa kay Benji Astorias siling niya inang Baskog Signal Radio Liganes kay 5 News FM. Kay Nini Carmel may gabi man, shout out sa K5 News FM Fans Club Chapter 2. Okay? Sige. Sa sining nga mga tinayon, check na to na mga detalye na sa mga balita nagikan sa patrol. Por kita sa kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Sa mga detalye na sa mga balita, K5 Aaron sa Kampiyon nga Report. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. Sa K5 countering balita nga nagluntad yung pagpangawat dahil sa may barangay Hickory, San Joaquin, Iloilo, kay Nasan Kaagahon. Kung sa rin ang nabiktima kakifab so na muna man ka barangay Kagawad si Emmanuel Regalado. Kung sa rin sa exclusive na itong interview sa iya, kinpahayag sining sa parking ng tricycle sa Higad Sandalan sa masanang pangipalibot ng 300 metros ang distansya gikan sa ilang awalay sulod doon ini. Nakibot na kang kagawad o kanang biktima sa masak palibot wala ang iya tricycle kag na ang isa man kakanding nga kifo na sa isa kagawad ang gingkawat man. Tangin sa kiyat ng CCTV sa palibot sang kaagahon may nagsulod nga nakamotor kag apat ang nagasakay lakit na ang driver. Sang pasaluras to nagwa nga diba ka motor sa porson sa baga Igor Paragan kag naghalin man ang bagay ni.
pagpatak naman sa karas si media or alas 2 strategy nakita TV nga sabay na ang tricycle nga ginadrive sa naka-hoodie jacket at may nagasunod lo. Nagabalor sang ginabanta or masobra 100,000 pesos ang balor sang tricycle kinpundar sang biktima. Patong sa Iloilo City ang direction na 5 zone sang tricycle kag tidugang pa na blatter na sa pulis ang insidente. Sa ginpatigayon nga drug violence operation sang Iloilo City Police Station 7 may barangay Pan City proper, alaw na 15 kanya gusto 19. Ang arestado mo si alias Niel, 32 anyos, kay residente sa Barangay West, Habog-Habog, Molo. Kuno kay Paris Captain Michael Tabaran ng YC sa Police Station 7, nabaklan ang subject sa isa ka plastic sa isa nga kapatihan sa po, gamit ang 3,500 pesos kapatihan money. Na-recovery dugang ang tinugan nga, or ang kabilugan, nga 5 grams sa illegal na droga, 34,000 pesos ang market value sa K5 Gold. Sa K5 Gold, ang muna ito mga balita diri sa may syudad sa probinsya sa Iloilo. Sa gini nga mga balita na tulungin sa kaalaman sa stand food supplement for men, sa rangkin ka nakapagpapag sa puwarsa ni Mr. Resistensya sa paglabing-labing kay Mr. Paglawas nila ng kapanamit sa aton nga blood circulation, kaya nagapahingabay sa aton nga lawas sa posible nga mga banatian. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 report kay informasyon nagikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Refoyo. Nakadala sa aton oras 1 minuto na nagkarigad sa alas 11. Sa ato sila nga pagpangaraga this time sa iluhan naton ang mga detalye naman sa mga balita na tipon ni K5 Kim Kaluyo. Ini may kang tanan mga K5 sa sining pagwa na karon sang notisya sang Land Transportation Office sa pagpahibalo kag pagpalinton sa tanan-tanan nga mga motorcycle riders nga ginabawal na karon sang Land Transportation Office ang pagpaangkas sang mga kabataan sa ila sini nga tagsa ka mga motorcycle. Kay man kadelikado gid man mga ka-K5. So mas mayo gid nga ma-inform ang publiko aton nga mga pumuluyo. Na-inform kamo nga ginabawal subong sang LTO nga iangkas yun yung mga kabataan sa inyo nga mga motorsiklo ha. Kay kadelikado gid man mga ka-K5 ha. Daan nga mga bata na kung kaysaya madapyahan lang hangin niya ga piyong niya ga katulugan na ya. Hindi bla K500. Di may lang kung ginasabak ka iloy na sa likod. Pero kung siya nagaangka sa likod nga way sang upod nga iloy abaw kadelikado gid. San pa gani ara pang iloy gani kung kaysa hindi mo na mapaktan. Balo kamo may mga kabataan kung kaysa nga samtang gaabot yung tiyempo nga ini sila yan nagawaras, no? Hindi bla K500. Nagawaras, nagapalak, gulpe lang, no? Hindi mo masiguro nali karon ko mabuhian kag nali lumumpat sa motor na pasus. Kadelikado. Yari mga K5 ang mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon Report. Ginadumilian o kung bawal kasi tayo dyan ang ining pagsakay no sa bata o kung mga magagmay ng mga kabataan. Ilabi na ba kung hindi kalabot ang yasa nga mga tiil sa foot peg o kung ining lang talapakan ko kay 5 June kay since na mo rin mga qualifications before magsakay ang bata. So dapat nakalabot or malabot sang sinumandra nga minor ang talapakan o kuning foot peg kag dapat no sarangan niya ba nga maghakos sa driver kag if June kag in case no mayara man siya sa standard nga protective helmet kay accordingly under the sa Children's Safety on Motorcycle Act of the Philippines tawag na delikado gid no kung for example ang bata iba na bi kay 5 June ginabutang sa atubang
as K5 John o kung iban sa likod, no, o kung may masabak lang sa ila. Pero at the end of the day, delikado sa gihapon. Kung kaisadaan, as you've mentioned, man kayo K5 John, mera iban guys, bad gyapon, bisan nga may bata sila nga dala, kung lunor di edad nga dala, no, kag mayaras lang nagakaigo nga penalidad o kung penalty, no, in case nga madakpan kadara sa mga enforcers. Actually, ang first offense for this violation yara sa 3,000 pesos. The second offense naman yara sa 5,000 pesos. Pag sa third offense yara naman no sa 10,000 pesos kay K5 June. And there is a possible revocation sa lisensya o kung driver's license. Actually, ang underrated kay K5 June circumstantial kung nakangay sa amo nga insidente kung madumduman sa last July, no, may nagluntad dito yung aksidente sa may Buena Vista, Guimaras, kung sila na ito blatong nalasakan sa grader, ang 3 years old, balatong K5 John. Based on the investigation sa Land Transportation Office, wala man kuno to yaya sa laang ang driver sa grader. Kaya ang ining motor, ang kaso na yung bata kay K5 John, kagatawag na ang pataklad na siya sa dalan, o galing kay dumay nalapakan sa balang tawag na nga bunga sang lubi, kag tawag na natumba siya, kag tawag na tumabog to yung bata sa piyak nga linya, which is amo to yung linya sang grader nga padulhog kay K5 John. Kaya mo na no, actually imbes siya nga i-recommend for revocation ang lisensya sang driver sang grader, ang nakitaan diri sang LTO Region 6 nga mas may kapaltahan K5 John ang tatay nga nagdala sa sining bata K5 John. Tiyo, lang tawablaw sa picture, so spirti kayo may gamay ang pagkabata, pangkason mo sa likod, pagkatapos pa uyaton mo, pahakson mo sa imong lawas nga daw halos hindi ni sa gani kabalo magpangapot na kay kadako-dako sang likod ya. And may tsansa na K5 Kim nga lang tawablaw ay pahilmet ang bata. Tapos pahakson mo sa likod. Nali ka rin matulugan ng bata, na yung mahulog lang na dapat may nagaipit na siya sa likod nga iloy o kung dako nga tao para mauyatan siya. Kaya mag-amulan na nga kagamay-gamay nga bata, pauyaton mo sa likod mo. Sus, Maria Ihunis, tigarapon ni Santissima, why kay mo sinama? Pwede man na gani agin angkas siya, pero dapat sa atubang niya. O hindi, Black, K5 Kim? And actually, K5 John, bisan gani kuno yung may upod ka or may gaipot na sa iya, bawal na. Especially kung sa mga city ba na, no? Sa mga masako nga dalan, sa mga national highway, sa mga busy roads na to, no? There is sa may pungsod Pilipinas, K5 John. O galing kabala naman naton, nga ang tawag na mode of transportation, ilabi na sa mga kaumahan, ang motor gid no, kag tawag na kalabanan gid sa mga umada makitaan kay K5 John na may ginasabak o kung may ginangkas nga mga bata. O galing ang dapat naman sa mo nga polisiya kay K5 John, ang exemption lang ni kung may karga ka nga bata nga dalalon sa ospital o kung may ara ka mo sang emergency at ma-consider na kag hindi na siya applicable ang ining kasuguan in terms of nung arang bata tungod nga may emerhensya kay K5 John. So amo na no, ginapanawagan ng duris ng LTO nga ang ining polisiya actually 2015 pa no, panin no, so dugay na kag amo na ganing purpose is to protect no, hindi lang sa mga motorista kundi no ang sa mga tawag na mga gagmay man nga kabataan. So ideally pwede man sila nga magsakay sa may tricycle, sa jeep o kung sa iban pagid no nga mga isang de pasahero nga salakyan kung in case no wala gadabi no sang sakyan no ginapanagiyahan gid nila K5 John. So ride safe lang kag always comply sa mga ginapatuman no sa aton sining gobyerno kay amo ni no ang priority sang tanan o kon sang LTO ang safety no sang mga yara ga usoy sa aton nga mga dalanon. Report na gikan sa LTO Region 6 kag sa patrol lupot si K5 Makoy Espeha. Ako naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita at Serbisyo Publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga K5 ang report kag informasyon na gikan kay K5 Kim Kaluyo
Amo na gani nga dapat sa mga ginikanan sa mga amay ang i-consider nyo maning sitwasyon sa mga kabataan nyo. Mako yun na pwede kang may gamay nga bata, iya pa ang kason mo sa likod mo. Nga edad ng mga pira tag 3, 4 katuig, 5 katuig, 6 katuig. Amo na mga ipa ang kason mo sa likod mo. Tapos way upod. Yun natabo ni mga K5 nga pagkapatay sang bata na rasakan sang dump truck. Inang nagtabog sa likod kay lang tawabla daw halos sa Luzon si gani makahako sa inang tiyan ni tatay niya nga sakay kang ka sa likod. So buot silingon mga ka-K5 nga may tendency o kung may tsansa sa nga magtabog ini kung nali makaagi abi ang motor sa buho o kung sa batse kag tumumbo ang motor mga ka-K5 laban-laban matabog ining bata kay hindi siya kapanghawid sa insakto. So amo na ang nagakaangay kanay kadapat nga kinanglan katagan gid ni sang pagtamod sang taga LTO para nga masaway ining mga kabataan o ining mga ginikanan labi na mga amay nga nagaangkas sa ila sini nga mga kabataan. So sa ato sini nga pagpangalagad may na nga ma-inform kamo nga may tendency o kung may posibilidad kung pananglitan magkadakpan kamo inangkas yung mga bata nyo may mga multa pa kamo mga ka-K5 nga agumon sini sa Land Transportation Office. Kaya nga mga id-id nga ginahimo subong sa LTO no sa pagpamuno ni inang LTO Regional Director Hiduspan kay kon mga inang daw mayo ni subong kay daw nami performance subong ni Director Hiduspan sang Land Transportation Office mga ka-K5. Dato sila nga pangalagad sa ilo kita sa iban pa nga mga balita kay informasyon nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 patrol reporters. Check naton mga balita nagikan kay ka-K5 Alexis Calante. Ini may kang tanan sa teenage pregnancy sa probinsya sang Iloilo tuyo nga solusyonan paagi sa pagtukod sa mga teen center sa mga kabanwahanan. Yari mga detalye na sa mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 Alex sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Tuyo nga solusyonan sa Iloilo Provincial Government ang nagalala nga kaso sang teenage pregnancy sa probinsya sang Iloilo paagi sa pagpatukod sa mga teen centers sa mga kabanwahanan. Suno kay Attorney Ruel Von Superio ang head sang Iloilo Provincial Population Office kung basihan ang mga report gikan sa Commission on Population and Development makaalarma na ang kaso sang pagbusong sa mga kababaihan sa probinsya sang Iloilo sa hubin pa lang nga edad. Dugang paniya may 12 anyos pa lamang nga mga kabataan nga makaduha na ka beses nga nagbusong. Ang diri ang pagtukod sang Teen Center 2.0 kag ang inaugurasyon sini sa Dominador Abang Memorial National High School sa Barangay Garita, San Enrique, Iloilo kag iban pagin nga mga banwa nga tigay na nga napatukuran sang Teen Center ang ginalantaw nga makabulig sa pagsolbar sang problema sa teenage pregnancy diri sa probinsya sang Iloilo. Ang ini nga balitang nadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Akon muna Sos Maria Ihunis ti grapon ni Santissima. Di kay mo kita sila mga ka-K5 nga inang 12 anyos kadua na kabisis magbusong man. Sos Maria Ihunis ti grapon ni Santissima. Kakululbaan ini katama. Kululbaan isa katama. Akon muna nga inang tag 12 anyos ka palang kadua ka na imo magbusong. Amo man na sa iban may ara pagani nga daw ang latest subong nga balita diri sa aton sa Pilipinas. May ara mga ka-K5 nga inang may ara nga daw halos
pulo palang katuig ang edad niya, mga ka-K5 nagbusong na. Mo nang latest nga nga status pinaagi sa inang record sa ato sining inang Commission on Population o kon mga ka-K5 nga may ara nga record nga latest nga pulo katuig edad niya gabusong na. Kita nyo lang na. Kaya mo na gani 12 gani edad niya K500 kaduha na kabises magbusong. Maria Iunis tigarapon ni Santissima bot silingon na disgrasya na nga daan sang nagligad nga sang nagaedad siya siguro mga pulo na disgrasya na gindugangan niya pag-edad niya 12. Hindi man na pirmi, hindi man na pwede nga magbusong sa subong pagkatapos sunod nga bulan busong ka naman, di ba? Bot silingon pulo lang tuig edad niya busong na siya pag-edad niya 12 busong naman sa liwat. Mga ka-K5 perte no? So amo ini ang makaalarma kag nga dapat nga hatagan ini sang pagtamod sang aton nga gobyerno para maka-K5 nga mahagan-hagan naton ini ang mga nagakatabo nga teenage pregnancy mga ka-K5. Mga premarital sex nga ginahimo ni Sus Maria Iunis. Yan ang iblang grupo yung kalabanan sini mga ara nagakadto-kadto sa mga beer house, inom-inom sila to pagkahubog to sus abuton sang kainit sang lawas bala na da kunubyom o kun hindi basta ang importante makakas ang init sang lawas. Alas kalabanan amo nagakatabo ito na nga akong pagkilala siniya basta may alak kuno may balak no? Sa mga ka-K5 ang mga balita ngayon batan ng Buylogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwansang Extend for Supplement for Men. Gina-encourage naton ini para sa mga mag-asawa hindi niya para sa mga teenager. Hindi niya pwede para sa mga kabataan o kung sa mga kung sino nga mga magnubyada. Kaya dapat mga ka-K5 kung hiwat kamo sa ginatawag nga sexual activities. Hindi niya para sa mga magnubya o kung sinoda. Para niya sa mga mag-asawa o kung sa mga mag-partner. Ngayon nang nag-live-in sila pero mag-asawa ng turing nila. Hindi niya pwede sa mga magnubya. That's why ladies and gentlemen, sa mga mag-asawa lang niya klaruhon ta ining aton nga produkto nga gina-endorso sa inyo ang Klinika Extend for Supplement for Men para lang niya sa mga kalalakinhan ka mga kababainhan nga mag-asawa, couple na tawag naton. Kay nga isa ini sa mga bagay nga ginahimo sang mag-asawa nga naga-pa-strong o kung naga-pabakod sang ila sini nga pag-upod bilang mag-asawa kay 500. So may mga time kung kaysa nga ginahalinan sang away, ginahalinan sang bulagay, ang pagkabugnaw sang balatyagon sang lalaki kag amuman sa babae. So para magapabilin nga mainit ang balatyagon sang mag-asawa, patumara ninyo kag paimna sang Extend for Supplement for Men ang inyong mga bana kay ang mga asawa pagwas ngang bana na gani mang hagad sigurado ang asawa mapasugot na malang na. Mga ka-K5 nga ang kinanglanon panaton ini kay manti kapoy permi sa trabaho, kapoy ang tanan. Gamit na kita sang Extend for Supplement for Men kay may maka kaglabuwas ka. Nga nagabulig ini mga ka-K5. Nagabulig ini sang inang pagmanami kung maayong blood circulation kag wala labot sina sang maayong blood circulation mga ka-K5 nagahatag sang extra energy sa aton nga lawas para nga mangin maayo ang aton nga performance magabalik sa huben ang aton performance when it comes to sexual activities ang paghahambalan para sa mag-asawa. Ano pag ginaulat nyo? Gamit mo sang Klinika Extend for Supplement for Men bakla sa mga butika malapit sa inyong lugar. And mga ka-K5 sa mga mahilig mag-kape, sa mga pulaw-pulaw sa tion sa kagabihon, yari na ang kafe nga kinanglano naton. Ang kafe mga ka-K5 nga ini mga ka-K5 ang ginatawag naton nga kafe nga healthy. Ang DTX coffee mix ga kafe ka na ga-detox ka pa nga
Kay ingrediente niya simple lang, ampalaya extract powder, chia seeds extract powder, kag desugared sugar cane extract powder. Ining tatlo ka mga ingrediente nga ini, amo ang ginlakot sa DTX Coffee Mix para magapabilin mga kaki-5 nga maayo ang aton sining nga lawas nga ang ampalaya kontra diabetes, ang chia seeds nagabulig ini para nga hindi kita gutumon, kag wala labot sina nagapanami sang pagtinlo sang aton sining sang aton sining internal organ, intestine, nagapanami sa para mga kaki-5 tapos hindi ka pagutumon, kag wala labot sina nagabulig para sa aton sining problema sa constipation. And ang desugared sugarcane extract powder naman, amo naman ni saya mga kaki-5 ang puno sang antioxidant. Amo na sa ginatawag nga nagakafe ka, ga-detox ka pa. Kaya amo ni sang antioxidant, naga-detox sa ato sining lawas. Kita nyo? So layo sa high blood, layo sa diabetes, kag nami sa aton sining problema sa constipation. Klinika DTX Coffee Mix. Bakla nyo na sa mga butika, malapit sa inyong lugar, kag sa tanan-tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Ginatamyaw sang mayong gabi kang malipay nga pagpamati, kumpare ta, no, si Pare Biboy Cades, no, naga-tune in sa K5 News FM Iloilo sa may barangay East Baluarte, adlaw-adlaw ga-tune in gid siya. Pare Biboy, may gabi. Kapsin siya gid way pako pamasyar sa imo pisto to ha, no, sa imong displayhan sang inang second hand nga mga salakyan. Makachimpo masyar ko to himo sa barangay Balabago. Mga ka-K5. Tamyawa na nga ato sining mga followers, iba na to sining mga followers nga nagapamati subong diri sa ato sining pagpangalagad. May gabi sa kay Lore Abadonio de la Cruz. Good evening kay 5 John. Sa kay Jojo Sidano, good evening man. Kay Leonardo B. Hisuan Jr. Good evening Idol John from Barangay Palagon, Pavia, Iloilo. Yes, kay Nini Carmel, may gabi man. Ayos, wala, sige. Sa ato siling nga pagpangalaga, may kay 5 daw lang alang na tiyempo, tadiri sa ato siling nga pagpangalaga. Mahalad ko ang bahanon sa inyo antes ko magpanaog ha, antes ko magpaalam ha. Ang bahanon para sa inyo tanan-tanan, ilabingit para sa mga iloy, mga nanay. Palanggaan yung inyong mga ginikanan ha. Mga ka-K5, kay kung wala tungod sa inyong mga ginikanan, hindi ka mo mabuhi sining kalibutan. That's why bisan ano pa na, like for example, pala hubog sa tatay mo, nanay mo, pala pares-pares para tunghits. Sige lang, palanggaalang kay amo nang ila kalingawan siguro basi mga palamadyong na sila. Palanggaan nyo lang, kaya amo na ng kalingawan nila yung mga ka-K5. And of course, hindi nyo gid hindi nyo gid pagsakiton ang buot sa inyong mga ginikanan. Kaya ang mga ginikanan ninyo mga ka-K5, amo ini ang kabangdanan kung nga ang nabuhi kita sa kalibutan ha. Kay pila ka adlaw kung makaladula sila sa kalibutan, hindi ka na maghibi nga hindi ka na maghibi kay nga ang inyong mga ginikanan na palipay ninyo samtang buhi pa. So hindi ka mo maghibi kay nga importante na batyagan nyo, hindi ba? Siling ni Pare Biboy Cades, siya masyar ka to siling niya sa pwesto ko. Kay mga pita. Okay Oh. Sige Pare Biboy don't worry makachimpo lagawan dagit kada no sa imong pwesto da no. Dira sa may barangay Balabago. Ayos pare sige sa mga ka-K5, kita tiyempo diri sa ato siling pagpangalagad sa ngalan sa bilong nga pwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 John Alwado Kapulot para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM.